Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tion na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya at dignidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, Bistado! pag nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Bistado! Magserbisyo, tion na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya at dignidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, ang pag nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido magserbisyo, tion na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Uy na mga kaibigan sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Pagpugyon, Good morning sa bilog nga Western Visayas. aton mga handom. Mayong agagi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Gani mga Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, ikaw, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparmati sa 42 ka mga banwa. diri sa syudad, Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. na sang Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. mga handom. Pasangyot sang Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, ikaw, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, Idol John kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Kapserbisyo, Sa inyo tanan may kabiran, may ngaga kag welcome na John diri Kapulot. sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Sa droga, Bistado! iya nga malimpyo kay Sa kinandan mga kabiyanan diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatalakay sa nga pila ka madragko nga mga issues, diri sa syudad, mga top stories of the day mga sa ang balita lokal, nasyonal kag international. pagpugyon, Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon pasangyot sang para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalaga. dignidad. Sa kinandan, Mga kasimanwa, mangin kaupon man aton karon ang mga report na kag informasyon nagikan sa aton nga mga estadong patrol reporters. John Ay Kapulot. kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita Serbisyo, sunod sang 24 oras. Idol John Kapulot. Tuwing kaupon naton karon mga balita kag Sa information droga, iya nga nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. John Kapulot. Upod sa kay Kabistado Vincent Villano. Korupsyon, iya nga tapos Mga balita naman nagikan sa syudad sang Iloilo. Kapulot. Ilog nga syudad ka anom ka or pito ka mga distrito. Trabaho, Kung kita kay Kabistadong Boni Somblingo. porsigido magserbisyo, Mga balita man kag information nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz.
Mangin kaupo naton si Kabistadong Joshua Haka. Kagakit na mga balita kag information. Hindi ka naman sa northern part of Negros Occidental, sulat sang Cadiz sa bilog nga probinsya sang Negros. Sa northern part of Negros Occidental, upod sa kay Kabistadong Joel Abilay. Pila karon ka mga information man kag mga balita. Hindi ka naman sa iban panaton nga mga reporters. Diri sa aton nga pagpangalaga sa kinandan. Naman ninyo abyan sa kahanginan inyong idol Kabistado John Alujado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalaga mga kabyanan, today is Monday, November 21, 2022. Wow. Ilang kadlaw ang nabilin mga kabyanan, no? Nasang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong pasamit sang syudad. Mga kuan na lang, no? Mga 30 mga kasiman ilang kadlaw nabilin man kag magabutang Christmas, oh. Ako kay Juda pulot na Mga 32 na lang. pulot ang pagnapat 8 plus 24 is 32 days more to go. Doldon ka pulot 32 days more to go problema sa drog before Christmas mga kabyanan. kay 32 na lang kadlaw ang nabilin kag magabot ang Christmas. Rapsun iya nga tapuson kay idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton nga makauturan. Nasang pagpagpag Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Ang inyo nga mga Paskwa, pwede nyo na mamatamat. aton mga Ay, handong yung mga pamaskwada, yung mga pamaskwada, yung mga pang Christmas da. Mga kabyanan, no, pwede na ninyo ina mamatamat. Diri sa mga kabyanan sa mga kwano, sa aton nga mga taga-radyong Bistado ba. John Kapulot Hindi, joke lang. pad nga pagserbisyo Anyway, sa ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan, diri kita sa mga pila na ka mga dragko nga paborita kag information. Naunagid, ginatamyaw nato na isang alipayon nga pagpanyaga nga ato sini nga mga pumunuyo nga nagapanyaga na subong sa mga wala pa nakapanyaga dati. Matama na muluto kag preparar sa inyo sini nga mga lulutoon sa inyo mga karanunon para sa subong nga udto. Tuduhin nyo na nga daan panyaga subong. Mga kabyanan kay nga padigbi nyo naman karon, problemahin nyo naman karon na para sa panyapon. Ang importante ang panyaga na isbong. Kay may ara kita nga mga kauturan mga kabyanan nga ilang nga pang pamahaw subong. Idol John Kapulot Kalamak na korupsyon iya nga tapuson Ang ilang nga pang pamahaw mga kabyanan. Pag ako sigurado may Ang trabaho ilang nga pamahaw kagay naging problemahan lang sang aga. Kaya ang ilang nga panyaga subong na maliwat nga udto pa problemahon. sa syudad sa Kaya ang pagpanyapon karon naman sa gabi ya problemahan. Ang importante magkapanyaga anay. pagpukyon Damo kita sa mga kauturan nga mo pa na ang sitwasyon. mga handong pasamit May lang yung iban mga kabyanan kay iba naton nga mga kauturan ya mga kabyanan ng kwan inang bastante yati pulot ang ilagi na problemahan yang sa sunod piya nga tuig kundi naman sila makuha karan unon na sunod tuig. pagserbisyo Di makasiguro mayo lang ko na mo niya pangabuhi mo kay daw madawa-dawa na ti pasalamatan mo na sa mahal nga Dios. problema sa Pero kung nga aton sila nga pangabuhi mga kabyanan inabalang nga imo nga para niya punon na problemahon mo pa subong nga udto. Tapos ang para mahawon mo sa aga mo pa ya problemahon. Idol John Di Kapulot mga kabyanan ina nga mga klase sa mga bagay-bagay. may trabaho Konsindihan nga nato ng sitwasyon nga na kay manti dira mantahalin magservisyo hasta subong gani mga kabyanan. Okay? diri sa So syudad happy panyaga sa tanan naton nga mga kauturan sa mga wala pa nagapanyaga dati preparar na kamo na matamat na kamo. And i-acknowledge nato sini nga mga viewers mga kabyanan. Thank you so much ha. Sa ato sini nga mga kauturan mga kabyanan, salamat gid sa inyo tanan-tanan. Sa ato sini nga mga tagparamatik sa ato sini nga mga sumulunod. Thank you so much sa inyo tanan-tanan. Nagalabot na kita nga ato sini nga GC News Live. Ara na may kabaran sa 80,000.
problema sa happy 80,000 followers sa ina mga kabyanan sa aton sining GC News Live. puson kay Ang aton nga Radyo Bistado karon na nakita sa 42,000. ikaw at ako So happy 42,000 followers sa aton sining Radyo Bistado. So kung itingob mo ni sila ara naman kita sa mga 125,000 followers mga kabyanan. Okay? So, salamat gid sa inyo tanan-tanan sa aton sining mga followers. Di magkataka kag hindi gid magkatakaan ha. Di matakaan sa pag-follow sa aton mga kabyanan. Sa mga wala pa naka-follow dati pindutan nyo na ng following daw. Pindutan nyo na ang follow mga kabyanan dira sa inyo sinatag sa ka mga buton, sa inyo sinatag sa ka mga cellphone, nga mga laptop, kag mga mga computers. Samtang naga-monitor ka nagalantaw kamo diri sa ato sining pangalagad mga kabyanan. Oras na ton karon nakalabo ni kita sa 28 minutos nagaligat sa alas 11. Mga kabyanan, diri kita sa aton karon nga mga headlines diri sa ato sining pangalagad. Bistado! Sa aton karon nga mga headlines mga kabyanan. Mga suspect sa pagpatay kay Buski, Libaw kag Fernandez. Ginpasakaan na sang kaso. 5 ka mga suspect ang ginhingadlan sang aton nga mga pulis sang PNP Regional Office 6. Ilabi na gid sang Task Force Palibusper mga kabyanan. Ang 5 ka mga suspect karon panglawagon nato ni mga ngalan nila kung sino ining 5 ka mga subject nga ginpasakaan na sang kaso sa pagpatay mga kabyanan sa kay GP Buski, kay John Paul Buski, kay Mark Libaw, kag or sa kay Libaw may kabanag kay sa kay inang Fernandez, no? Mga kabyanan ning uplan or ining SITG Palibos Fair mga kabyanan ning ang paruhinog na dula na nadi kay man nga isa sa mga suspect nga ginpasakaan sang kaso sang uplan Palibos Fair o kon mga kabyanan sang SITG Palibos Fair isa sa mga ginpasakaan sang kaso sang aton sining mga pulis sa PNP Regional Office sa pagpamuno ni Pulis Colonel Alinyo mga kabyanan sa pagbulig man sang taga National Bureau of Investigation ginhambal diri nga ang isa sa mga ginpasakaan sang kaso amo si Jevron Paruhinog o chilingon ng iyang mga kaupdanan may involved siya sa kamatayon sang 3 niya ka mga kaupdanan o kun mga amigo nga Sanday JP Buske, si Mark Libaw kag si ining Fernandez mga kabyanan, no? Si ining si Fernandez mga kabyanan ganitong ngalan siyang listahan ko naman ang iya abilidad ganing mga kasimanwa ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot tampad nga pagserbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo si Juan Gali, no? Si Floyd Fernandez mga kabyanan, si Mark Libaw, si Floyd Fernandez kag si John Paul Buske. So ang iloy mga kabyanan ni Floyd Fernandez ang nagpahayag sang iya sining satisfaction o kunin siya ang satisfied sa himo na karon sa pagpasaka sang kaso
kaso mga kabyanan, no? Pulot Kontra sa 3 tanan ka mga o sa 5 tanan ka mga suspect dire. Idol John Pero ang ginapasimuno ko sa inyo nga isa sa mga suspect dire mga kabyanan Alimpyo nga nagin pasakaan sang kaso sa pagpatay sa kay John Paul Busque, kay Mark Libaw, kay Floyd Fernandez. Ikaw pag Amo mga kabyanan, ako may trabaho ang isa sa mga suspect ang upod nila dire, amo ni ang ginisa sa mga ginpasakaan sang kaso. Ang upod man nila mismo nga si Jevron Paruhino. Istoryahan tara karon may kabiran diri sa ato sini nga pagpangalaga magluwas sina. Mayara pagid nga mga 5 diri nga ginhinambitan ang aton sini nga PNP Provincial Office 6. Mga kabyanan or PNP Iloilo Provincial Police Office. So pagluwas sa kay Jevron Paruhino, mayara pagid nga 4 4 o 5 sila tanan-tanan ang ginpasakaan sang kaso. Pagserbisyo Sino ining 5 nga ini? O standby kamo kay istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa droga sa ibang paraton nga mga headlines ang PNP ginpahalong ang publiko sa pagpalapta sang mga piki nga mga kwarta kag nagadugang kag nagadamo nga kriminalidad ako nga sigurado nagaluntad sa aton sini nga tagsa ka mga komunidad. Ini bangod mga kabyanan sa nagahilapit na nga holiday season. Report kag informasyon mga kabyanan nga ang krimen nga nagaluntad diri sa aton sini nga dakbanwa sa aton nga syudad kag sa aton nga probinsya bisan diin ka lang nga lugar. Hindi lang diri ka sa probinsya kag syudad sa Iloilo kundi sa iban man sa mga syudad kag probinsya may kabaran sa bilog nga Pilipinas. Bangod nga ang nga nagakatabo ini tungod mga kabyanan sa sining holiday season. Damo sa mga manuginto, damo sa mga nagahimo sang kriminalidad, damo sa panakasaka sa balay, damo sa mga kawatan kag damo sa mga nagapanginto labi na gid ang pagdapta mga kabyanan sang piki nga kwarta. Amo ni ang ginapahalong karo sa aton nga mga pulis nga hindi gid kamo mga kabyanan kuan gid anay dali-dali nga magbaton basi may magbakal labi na gid sa mga tindahan sa mga merkado. Magbakal da mga kabyanan nga magamit sa mga dagko nga mga bill sang kwarta, for example 1,000 kag 500. Ilan tawo nyo gid mayo? Kay basi may posibilidad nga piki ang ginagamit kaya mo ning mga report ka informasyon nga ginapahalong karon ni sang ato sining nga mga katapo sang pulis diri mga kabyanan. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton nga mga kauturan. Standby kamo. Aton man nagkaroon nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita ESF. Padayon nga nagdamo pa samtang naga-amat-amat pa damo gyapon ang kaso sang ESF kon African Swine Fever mga kabyanan diri sa aton sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Samtang syudad sang Iloilo nagapabilin nga free mga kabyanan sa African Swine Flu. Yutay naman lang guro tao subong kuan nagasagod baboy diri sa aton sa syudad sang Iloilo kay mantido halos labanan subong nga mga balay di residential di bla. O sa ato sini nga mga duta di halos kalabanan di residential ka commercial. Di talagsas malaka ka lang di makakita sa mga nagasagod baboy. Ang kalabanan nga ginasaguran sang baboy mga kabyanan ara sa mga area sa mga barangay Tikod, Lapas, mga barangay San Isidro, mga area mga kabyanan sang mga dito sa may Bilya, Aribalo. Ano mo pa na nga mga lugar ang may mga baboy da. Sa mga diri sa Kwan, sa Lapas, kag sa Haro, mga area sang Lanit. Mga kabyanan, do mo naman lang nga mga lugar, mga kabyanan ang may mga ginasagod-sagod nga mga baboy. Dahil kung diri kay mo sa syudad, sumagod kalang baboy bisan darwa ng bilog baboy laban ireklamo kagid bangot sang kabaho sang baboy mo kay iping mo balay tulo paray kamo sang balay nyo mga kabyanan. Tapuson kay Idol John Capustado sa muna kon nga ako diri sa aton ti amo ina mga kabyanan ang gamay naman lang sang mga baboy diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Diutay naman lang
magluwas lagid ko sang mga kuan sang mga ginasagod naton nga mga baboy sa City Hall. Politik damo da. Damo sang mga executive assistants ni Mayor Jerry Triñas da nga daw mayo pag ani magsagod ka baboy kay pagka after 3 bulan makwartahan mo na. Mga ginasagod naton sa syudad sang Iloilo. Mga ginasagod naton mga kabyanan nga mga executive assistants ni Mayor Jerry Triñas da. Mga wala man sang kapuslanan, way mga trabaho. Inhimo lang na naton nga sa laguron bango sing natawag nga political accommodation. Kaya sang nagligad nga eleksyon, nagudako ilang nga papel mga kabyanan sa pagpangampanya para sa magdaog si boss nila Jerry. Di mga kabyanan, bangod kay may ginatawag naton nga utang nga kabalaslan nga mayor, hindi pinangbutang sila nga mga executive assistants pero mga wala pulos na. Hindi nyo na mapuslan mga kabyanan kay man nga pasagod lang nga pasagod ubran la sa aton. Galing kay ginatawag naton nga political accommodation, di mo na tumayo pa gani yung mga tagalanit, yung mga taga-tiko da, magsagod sila baboy da, pagka after 3 months na, malitso na, rakit na makwarta na nila. Ang ginasagod naton yung mga baboy sa City Hall, ba, Moriones, tigara po ni Santissima, mga, mga kwan pa na, mga wala pa na sang, kwan, mga wala pa na sila sang, gamay nga kwan, huya-huya. Sabi nyo lang Kuriyan, tara karon may kabaran diri sa ato sining pangragad. Samtang sa aton nga mga balita nasyonal, karon dugay-dugay mga kabaran, istoryahan naton ang parte mga kabyanan sa sining kontrobersyal nga pagbailuhanay sang tinaga nanday Senator Raffy Tulfo mga kabyanan kag ni Senator Cynthia Villar. Hindi taman mabasol mga kabyanan sa Senator Raffy Tulfo nga magplastar sang maayo. Bangod kay nakita naton nga iya sini nga kalatyagon para gidya sa aton sini nga mga pumuluyo mga kabyanan. Ikomparar sa iban nga mga senador da nga tong mga elitista lang to yung mga kilala nila, tong mga mangrano, tong mga milyonaryo, tong mga elitista lang to. Amo lang to yung ilang pagkita nila gani nga daw maka ang investigasyon daw maigo ang ilang mga kopdanan nga mga mangranon man. May post na lang sila. Di mga kabyanan ning parte mga kabyanan sa Department of Agriculture blani. Kundi mayara sa ginatawag naton nga budget hearing sa Department of Agriculture. Dito nagpangusisa si Senator Raffy Tulfo. Kung nga mga kabyanan nga ang aton sining mga agricultural land nga ginpasugtan ini sang Department of Agriculture nga i-convert mga kabyanan sa residential kag industrial land mga kabyanan, mga kabistado. So anong mga rason sinidiri iplastar ko ni sinyo tag isa-isa bala kung nga katabo ini nga ginapabayan ini sang aton nga mga LGU, ginapabayan ini ang aton LGU mga kabyanan nagahatag man sang kwan, naga-approve man kag nagahatag man mga kabasang pagpahanugot nga ina nga lugar nga agricultural land ang ihatagan mga kabyanan sang ato sining nga gobyerno sang syudad sang ordinansa nga isaylo ang suning ordinance butangan dira nga instead sang residential or instead sang agricultural himuon nga residential paghimo sa residential mga kabyanan ba patindugan dayon subdivision. Yung plastar na karon mga kabyanan diri sa ato sini nga pangalagad alamak la korupsyon iya nga tapuson kay ang parte sini sa kontrobersyal sa DA. Ako sigurado diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Radyo Bistado. Bisyo di onas ang pagpako diri sa syudad sang paghigugma. Samtang sa iban pa naton nga mga balita o standby sa aton nga mga tagpanamatiunahon naton na naipa-report ang aton sini nga reporter direkta sa may siyudad sang Rojas mga kaabyanan no Idol John Kapulot ang problema sa droga iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag
ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga... So, check na ton una ang mga balita. Unahon tayo mga balita kag information halin sa kay kabistadong Joshua Haka. Kay may klase pini sa karon las 12. So, unahon ta sa gadaan pa kuha sa mga balita niya para nga makaduro-diretso kita dayon sa ngato siniyang kwan nga pagkomentaryo sa mga dragko naton nga mga issues nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan, no? Kaya nga aton nga isa ka reporter to sa probinsya sang Capiz may klase pa to sa karon ti unahon ta sa anay, no? Para makuha ta ang mga balita kag information nga natipon mga kabyanan sang ato sini nga mga sang aton nga report, mga report sa information direkta mga kabyanan sa may siyudad sang Rojas kay sa bilog nga probinsya sang Capiz. Kay may klase pangadaan to sa alas 12 ti kinanglan subong palangadaan. Check tanang iya nga mga balita mga kabyanan, no? This time i-check na to na mga balita na kay information nagikan sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua, good morning. Go ahead. Good morning to the Southern General Katanan nga tagpalamatik, no? Isa ka ginakabig yang astapan na ina high value target nalitahan niya sang Adjoga Regional Office Tiklo sa Gintataya nga Adjoga by bus operation sa Barangay Pansta Norte, Banwasang Panay Capiz, Kabistadong Juna. Ang nadakpan ginalang sa Rodel Isiderio, 28 anyos, kag-residente sang Barangay Bungpong, sining syudad sang Rojas, Kabistadong Juna. Sa gintinong puwersa sang Regional Drug Enforcement Unit na pagpamuno yan ni Pulis sa Lieutenant Len Solimana. Tag sang Adjoga Provincial Unit sang Capiz Provincial Office sa pagpamuno man yan ni Pulis sa Major Lana Ifrial, kag sang Panay Station Drug Enforcement Team sa pagpamuno man yan ni Pulis sa pagpamuno ni Officer in Charge Gary Diaz sa Kabistadong Juna. Na-recover sa paginakop ang 25 tanan sa stay sang suspected sa buwa nga nagabugat sa 125 ka gramos nga may market value na 850,000, no? So dito na to na 850,000 kalakip ang 25,000 ka pesos nga by bus money Kabistadong Juna. Paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002 ang pagtubangon sa akusado sa karon nakahunong na sa malamig nga karsal sa Panay Municipal Police Station para ya sa nagakaigo nga disposisyon. Kaya sa inisyal nga kapag kandak Kabistadong Juna, no, ang trabaho niya isa ka runner, no? Isa sa ka-runner sang top 1 high value sa Banwasang Panay Kabistadong Juna. Ang niya po ninali nga madakpan kay may damo pa sang ginakandak ang atong kapulisan nga tagod nga matulid, no? Ining nambipan niya nga mga drug mga illegalista Kabistadong Juna. Kaga downline sa Banwasang Panay, no, sang top 1 sa probinsya sang Capiz, Kabistadong Juna. Kag kailan ini siya sa nagagaygo nga panumbungon sang Regional Drug Enforcement Unit of RDU Kabistadong Juna. Ining suspect nga ining subject nga ini kaagi ni dakop sa unaway pa? So possibly Kabistadong Juna wala pa, no? Wala pa. So possibly bag-ulang ini nagtuksaw kag ginapayag nga top 9 ini sa Kabistadong Juna kag isa ini sa ka-runner sa ngaton nga top 1 nga high value target diri sa probinsya sang Capiz, Kabistadong Juna. May magani nagkalatikma na sus Moriones. So sang time sa una yung tatay digong way gini sila gapakita-kita way ning pagguwa-guwa gagwa-guwa ning mga tunto lang ani pero anay karon kay dawgin patumbayaan na sila. Nagasalig sila kay ang ginahimo sang aton nga mga pulis sabi pangdakop lang nga pangdakop mong way pangtumba. Bistado! Actually way giman sila ginatumba sang una kung nagbato sila ti tumba subong may sila gabalato, subong Kabistadong Joshua, no? Way gabato, no? Yes, tama ka na Kabistadong Juna. Padayon man ang aton nga pagkandak sa aton nga mamahugod, nga mapisal, nga mga otoridad sa pagdalalit, sining mga dalagpuan, kaya amapon mo subong Kabistadong Juna. Asod-asod sa sining nga mga tinuig ang nagkaladakpan, no? Sa illegal, sa pagduso sa illegal na droga, kag hindi tiliawan Kabistadong Juna. Kay lapit-lapit ya, sa 1 milyon ang nakukuha, permis sa ilay nga paghinakop kay sa posisyon sini Kabistadong Juna. Nakip na ang na-recover sila posisyon Kabistadong Juna. Okay.
Ti mga more or less ang nakuha ni sa iyang mga illegal drugs ni ti laban-laban hindi man ni iya kay ginakuha na ni ginasugo lang siya muna. Yes, tama ka na kabisa doon. Isa ini sa karaner, tulugoon gid lamang. Sa nga mayor-mayor, pa nga hindi pa madakpan. Asa posibilidad ni Sir Gundugan nga lang nato, no? Mga isa man sa kabulan, antes nga gintiktikan sa aton nga mga kapulisan, tagaryo, sa sining Sabado lang, sa gabi, pasado lang City, 45, nadakpan niya kabisa doon sa may area, sa may Panay, no? Sa may Tansap, Norte, Panay kabisa doon. Nagidabala mismo sa may atilid sa nga National Highway sa mga pakadtog sa Panay kabisa doon. Gaw ho, ti dito sila na transaksyon. May dulungan sa tani itong kwan sa illegal drugs pero way sa kabalongan iya dulungan gali amo na ang aton nga police for sure buyer. Tama ka na kabisa doon. Kag nagilayon gid nga napikma ini nga nadakpan no pagin kasa nag-bypass operation no kun ini nga aton nga nabaklan sang illegal nga drogaya kabisa doon. Di ang urig-urig nga suspekto ay pamakuan way matikma. Wala pa kabisa doon ang manog sugo bla. Butsilingon siya. Manog sugo amo ni dapat dakpon kay ti siya nagasugo mong butsilingon siya may source. Kabisa doon John, maiwat man na dakpon no kay sa silingan naton hindi ni madakop-dakop ini nga nambitan yang numero 1 no kung top 1 diya sa may area sa Panay sa titular sa probinsya ya sang kapis sa kabisa doon. Kwan kung sa mga sapat pa kung sa mga isda pa daw kwan daw pantat daw mailang kung hindi pantat daw batod. Sa pila ka bayan kabisa doon John no. Ang dira sa inyo sa siyudad sang Rojas sa Kapis ang panawag sina batod. Pero diri sa amon niya panawag sa amon diri turagsoy, haluan. Kag puyo no, puyo kabisa doon John pamilya mo na. Puyo ho. Ting batod na yan hindi bla mo nang haluan. Nang kung sa mga Tagalog bla dalag. Yes, sa kabisa doon. Ano ganin na sa English ganin nang ngalan sila ng kuan no, snake fish no? Catfish. Hindi ang batod lang batod. Batod? Ang catfish ya muna saya ang kuan muna saya ang pantat. Ang batod ya sa English na daw snakehead bla mo snakehead fish. Snakehead fish. Snakehead fish. Kaya iya nga ulo, lang tawon mo daw kwan daw ulo ka manog. Kabisa doon John. Muna sa dalag. Sige daw may pagkadalag-dalag gali sa kag daw may pagkapantat gali ning number 1 nga sa listahan das Panay na. Yes, sa kabisa doon John na tama ka da. Pag sa piya ka bayan ang na kung madakpan na pusangan na lang na. Pusangan sang damo nga mga kaso pa rin nakahalin sa prisuan. Kabisa doon John na tama ka da kay para mauntat na ang numero 1 di nga mugid ang imbakan na sang illegal nga droga kabisa doon John diri sa Kapis kay makon mo nagabaha iya subong ang mga droga ya diri sa probinsya sang Kapis kabisa doon John. Amo man di samon pa-indis man pa-indi sanay man lang niya. Sang una pa-indi sanay, sang una panumba sa mga drug pusher kay sa mga drug lord. Subong pa-indi sanay pang dakop lang. Away gida, daw gitupa. Way gani may pikto mayo naghagan-hagan lang gani isang una ang pangampanya o naghagan-hagan lang sa unang baligyan isang druga sang si Tatay Digong nga ginapanumba na gani sila. Ayan pa subong nga ginapang dakop lang. Kasi sulo sa pinsan nila niya ti kumadakpan ti dakop daw mapiansa na tao hindi gani makagwa matayapon plead guilty man lang ta. Hindi gani no panawag sini gani ang isa niyo ng plea bargaining. Plea bargaining yan tama kada. Plea bargaining na tagapon pero importante way kita ginatumba. Sang una nahadlok sila nahadlok sila magbaliya kay mga ginapang tumba sila mong sang mga sino tong mga tumbador nga tuman way man to nagsugos Tatay Digong nga panumbahon sila hindi bla. Way man kabisa doon John. Ngambal naman ito yung Tatay Digong sa una niya kung lumaban. Sa'yo na yan, no? Pag lumaban, pero pa hindi lumaban, hulihin nyo lang. O hindi ba? Pero mga drug lord, kakatumba, ubos manggali. Ti subong, kay ginapang dakop lang sila, daway yapon tupa ng mga dakop-dakop, ne? Laban-laban, way ni yapon tupa, ne?
Sige lang kag masige lang yapon mga kabyanan, no? Kabistadong Joshua. Yes, so tama ka na kabisa rin dyan. Kaya di kami piliawan sa silingan naton ang nadadakpan sila nagalabot dito sa minilyon niya ang ako kumpiskar sila permis sa paginakop nila kabisa doon, John. Amo gani. O sige, proceed. Tapi kabahin kabisa doon, John, no? Kahapon, no? Nag-randadi kita to, o nagkarimas kita nga to, na patrol sa padulong man sa isaya ka patay gid o kung sunog na. Kung nasunog gid ang isaya ka lalaking na driver sa salakyan, matapos no lutang sang wala pa yung makilala nga sospeka o kung mga sospetsado kabisa doon, John, na kay hindi pa natin ma-identify kung ano gid man isa lang ni o kung duwa ka mga persona o kung sospetsado sa pagpatay siniya sa isaya kawala man makilanaan pero nakilanaan na kabisa doon, John. Kay kahapon yawan taton nga hinulat to nga ma-identify nga daan nato na ang suspect kay nasunog kini kabisa doon, John, no? Sa kaugalingon nga salakyan pasado yatak na alas 2 kahapon na kabisa doon, John, sa sitio Yamihorada, Barangay Inso, Rojas City. Ini ang ginakumpirmar na. Ari na kabisa doon, John, no? Naglutaw na ini ang ginakumpirmar ni Police Staff Sergeant Gamin Onarse, investigador sa Rojas City Police Station, nga ang biktima ang nakilala na kay John Priya, 26 anyos, residente sa barangay Pinamalatukan, Banwaya sang Sigma Kapis kabisa doon. Kag ini ang temporaryo nga nagapuyo sa nasambit yang lugar diri abi sa may Mihorada, no? Sa may Mihorada sa barangay Inso kabisa doon, no? Kag matandaan niya si Priya kabisa doon yung kahapon ang ginuthang kag nabunggo, no? Sa pader nga nagresulta sa iya nga pagkasunog pupon. Tungod nga gisunog dala ang Pajero nga Mitsubishi nga salakyan nga nagaduag itom nga may plaka nga XAM 778 kabisa doon, John. So, Sinisyal na pagpangusisa sa radyo Bistado News Team sa lugar. Ginpahayag ni Mr. George Isaya ka Traffic Auxiliary nga suno diri nga nasambit o kung samtang nalabayan ang nasambitan niya nga lugar asod iniya kabisa doon, John, no? Nga nakabati sang makaduwaya ka beses nga lupok sang armas lutang kag ginali naging padulungan ang nasambit yang lugar. Na-recover ang tatlo ya kabasiyo sang armas lutang sa lugar. Apang kabisa doon, John, wala pagid, no? Wala pagid matumod ang suspect sa amo yang responsable sa krimen kag madasig nga nakapalagyo ini kabisa doon, John, pagpalupok sini pag bunggo sa salakyan atod-asod nga nasunog o kung din sunog, no? Kay way pakita sa nga valid information kay gina-check pa naton kabisa doon, John, gina-check pa sa aton to yang sa area kung may ato digdo nga CCTV nga naka-attach sa area nga kung sino binuntaran niya sa insidente kag para matulid kung sino nga mga suspetsado ang naghimo sila krimen sa pagkasunog niya mismo sang lawas sa sining biktima kag pagkabugo kag intero ini patay sa insidente kabisa doon, John, kag sa karon na mo ni kabisa doon, John, no? Nagapadayon pa ang investigasyon ng mga otoridad angot sa nagluntad nga shooting incident sa nasambit nga lugar. Pero ang aton na madugang update kabisa doon, John, ini ang aton nga nakuha nga information ini kabisa doon, John, ang salakyan mismo nga pagkasunog doon sini, no? Na pagkabunggo, no? Abigin lutang sa naigo ni sa doon likod nga porsyon sa Irabaga kabisa doon, John. May igo pag ini sa dalom-dalom lang sang liog kag tatlo ni ang igo niya kag nagbalang-balang rason kagabangdanan nga bumunggo kabisa doon, John, sa pader, no? Sa pader dito mismo ako sa diin nga area to ginuntaran kahapon ang insidente kag kabisa doon, John, atod-asod nga idwal ang kalayo bangod ya sa iyang salakyan sa mga batteries o kung ano lang ang mga circuit wires. Kabisa doon, John, nga nagreporta sa pagkasunog sa nga salakyan. Rason ng kabangdanan kabisa doon, John, nga pag-ibwal sa kalayo, hindi nakapanaog ang aton nga biktima, no? Ang biktima nga si Triabi, no? Ang nasambit yan nga biktima, why na nakapanaog ang patay kaya tabang kabisa doon, John, apang nagadaba-daba ang kalayo, rason kagabangdanan nga gilayon man nga nasunog kag hindi na makapanaog siya nga salakyan. So kabangdanan niya kabisa doon, John, nga nasunog ang iyaya nga lawas na lang digto mismo sa salakyan nga kabisa doon, John. Sino gani itong biktima? Ano gani ngalan sa biktima to? Si John Priya kabisa doon, John, taga Sigma. John Priya? Yes. Oo, taga Sigma ni siya. 26 anyos, may bata pa, no? Okay, kabisa doon, John. 26 anyos, taga Sigma ni sultiro, ne?
wala pa naton makuha sini nga background ni kabisado John ang bilog yung nga background sini nasabitan niya nga is Yes. nga biktima pero aton na nagato na mapapaginapuli ang nga status background kay aton nga nabalaan kabisado John damo nagasulod no nga mga information na may kabisado John nga tatlo ka ang gulo ang pagkamatay siniya ni Afria kabisado John Ano? una diri ang may kangtanan niya sa daan ni ligot anon kag sa away sa duta kabisado John Okay. kadang isa mo ang pagpanagyo to ya sa ila mismo yang nga area kay bangod amo ni ang ginatudlo kag ginapasimangdan no ginapasimangdan nga amo ako nakatiro man ini ako nakapaniro man ipatay to ya sa may area sa ilaya nga lugar kag Okay. kabisado ko na nagpasitol ini atong ila nga gipamaguran sa kag nagpaupoy na lang kag siguro amo niyo diri na sayang agin nagas siguro sa sinima kwan. Pero mo pa lang na nga Yes. ako nga nakuha nga information kabisado John. Diyan manami sini mapamangkot ang iya pamilya, nanaya, tataya, ginikanan niya kung sino dang malapit sa iya. Makuan mo gid, ma-interview mo gid siya bisan ma-live pa naton nga ma-interview kung bala ano ang ilang pagpati, ano ang ilang sining paglantaw sa natabo ni sa kay John ano giman Fria kun Afria. Fria kabisado FRIA. No Fria. John Fria nga ini. Kay tiyo bata pa niyo 26 anyos pala niyo, ne? So kag ti siyempre do may ari-ari manguro ning pamilya nga ni kay man nga ti nakapajiro man gani, no? Kag tapos kwaon naton ang matuod-tuod gid kun bala ang pagtiro sa iya kundi samtang ini siya naga-drive sang salakyan niya ginipingan siya gintiro amo na daw no biktima sa sang riding in tandem amo na. Aton nga ibaluan kabisado John ang riding in tandem no ang riding tandem nagasunod ini no sa kay Afria na padulong sa may area ya kundi ala po sa may halin sa Sabanica kuno kabisado John no Oh. kay ang sa atong paginakuha nga information sini Anong ginasakyan sa mga nasabi Anong ginasakyan sa mga sa suspect ni nakamotor? nakamotorsiklo lang kabisado John. Okay, so duha lang sila kabilog riding in tandem. Duha lang sila kabilog ang nagasunod sa sining biktima. So far kabisado John, hindi pa nato ma-identify kung isa o kung duwa ini ang aton nga mga suspetsado kabisado John. Pero do sa aton nga pagtanaw aton lang nga pagpakot sini do mga duwa siguro more than kaya siyempre Hindi na pwede. magdrang ka nga daan sang armat utang nga mabudlay ni kabisado John Hindi nga naman magdrang ni ikaw Joshua. inali nga magturo ikaw di ba na kabisado John? Kabistadong Joshua, hindi kita pwede nga nga magpakot-pakot lang kinanglan hulaton taya ang investigasyon sa aton nga mga pulis, no? Ang pulis dapat among kuan naton kay mantikon pakot-pakuton talang na di na iya pwede para sa aton bilang mga broadcaster, no? So Okay. hulaton ginaton ang investigasyon sa pulis kaya ang ato sini ginalantaw nga pagkatapos nga matiro nasunog pang iya nga salakyan hindi ta masiguro bala nga base kon pagtiro sa iya para nga hindi na gila sa makaluwas ginsunog pagiliwat ang salakyan niya para nga sigurado or nasunog lang gid ya tungod kay na aksidente kag may mga lost connection siguro ang salakyan nga amo ang ginakabangdan sang pag ignite o kon kuanabi no pagkalayo sang iya nga salakyan kay kuani dako nga balita ni amakon mo na nga gintiro nagliabi ganin ako na nay aksidente lang ni gali kay gintiro gali siya pagkatapos nga matiruhan siya na aksidente siya di nasunog ang salakyan niya nga Pajero and then siya way na makagwa kay siyempre may pila siya mo ning rason nga way na sa kagwa kag nasunog sa diretso kag napatay gid ang biktima. May plano ang aton sining mga pulis sa na-autopsy na balang bangkay sa biktima kag nabalaan kung pilak bilog pila sa biktima ni. So far kabisado John no ginapadayon pa og pa investigasyon pero ipaidalom ini ang aton nga biktima kabisado John sa autopsy kag dira kita dayon na magapabuhi na sing update sa mga masunod na nga public affairs sa program kabisado John. Yes, no? So kinanglanon ginaton nga ma-follow up kay dako nga klase sang kaso ni, no? Kay man biktima sa sang riding in tandem tapos nasunog pang salakyan niya and then may ara nga mga background nga information nga ini siya ang naghalin dito sila nga lugar sa Sigma kay nakapatay man to siya pero this is subject for confirmation kay manti mga ulo istorya pa lang ni, no? And may ara man nga informasyon nga away sa duta dito
ang ginhalinan kung nga ini siya ang ginlagas kag biktima sang riding in tandem. Anggulo, mga anggulo pa lang ni, anggulo sa droga, why sa anggulo sa droga de? So far wala pa kita kay balo kabisado nyo, wala pa nato na tagaling kita update kabisado nyo na tuon pagit sa mga tangay sina, pero amo pa lang nga nga nakuha nga information, no, natuloy man sa aton ng mga reliable source kabisado nyo. Ang aton nga hipis ang Rojas City Police Station, hindi gani si ano na nasa subong, major siya, police major o kung police colonel? Colonel, kabisado nyo si Aaron Palomo. Kung mo, colonel na gali si Aaron Palomo, subong? Police colonel na siya? Yes, kabisado nyo. Ate, sige, no? So, panapuntahan mo na si police colonel Aaron Palomo, kag-interviewhon. May ID ka man da, pakilala ka, nga taga-radyo bistado ka, para nga maka-explain siya kung ano, o hindi gani, kung hindi madala si Police Colonel Palomo dang investigador nga naga-investigar sang kaso nga ini. So natabo ning insidente sa diin nga area gid gani da sa Mayroa City. Dahil sa may sitio Miranda, Barangay Inso, Sudad San Rojas, sa kabisado nyo. Sa Barangay Inso Arnaldo gali. Yes. Okay, sige. So kwao na to ng side sang pamilya, kwao na to ang panaysayon sang ginikanan, mas nami kung ma-interview mo ang nanay o kung ang tatay o bisan sino nga mga miyembro sang pamilya sang biktima, and then para makuha naton ang follow-up sang ato sini nga mga pulis, no? Bisan sa imo lang na live o kung ma-live naton interview, hindi ani bisan i-record mo lang kag i-replay galing sa aton sini nga Facebook page, okay? Okay, kabisado nyo, no? Roger na. So, amo lang natin ang madulong, no, sa balita, direkta din sa Sudad sa Rojas Provincia sa Santa Pita. Ini si kabisado Joshua Haka sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa kay kabistadong Joshua Haka, no? Mga kabayan, tabo ini sang Sabado dira sa may area sang Barangay Inso Arnaldo sa Sudad sang Rojas na, no? Actually Rojas City gina siya. Yung Barangay Inso Arnaldo, aton sining Bistado! Kung makita ninyo sa post sa ato sila nga Facebook, Bistado! Ang itsura sang Pajero, mga kabyanan, nga nagkalaupos, no? Nagdabadabagin. Bistado! Nasunog ini, abi naton anay na aksidente lang ni ang biktima kag nasunog. Bistado! Gali sang ulihi, dito nahibaluan ang informasyon, nga gintiro gali saya sang riding in tandem. Bistado! Iway pa man mabalaan kung bala ang suspect duwa o kung isa lang o kung tatlo. Bistado! O kung may backup pagid, mga kabyanan. Bistado! No, so ining biktima nga si John Fria, taga 26 anyos pa lang, no? Taga Banwasang Sigma, mga kabyanan, no? Taga Banwasang Sigma, dira sa may syudad sang or sa may probinsya sang Capiz, mga kabyanan. Bistado! So, mga kabistado, abi naton anay sa nagwa nga balita ni nga aksidente lang sa iya kag nasunog ang iyang salakyan, gali kag gintiro gali ni siya. Bistado! Pagtiro sa iya nakabunggo ang iyang salakyan sa may kilid sang pader. Bistado! Dira sa may area sang Barangay Inso Arnaldo sa Sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz, mga kabyanan. Bistado! Pagkatapos na usisaan dito nabalaan nga natiruhan gali siya kay may mga empty shells sang pusil o kung sang bala ang nakita dito sa crime scene, diri naton mabalaan ini, mga kabistado, kung bala ano ang rason, no? Anong mga anggulo nga gintiro sa ginriding in tandem gid siya, kag may mga haka-haka. Piti mga haka-haka ni way tagapati sina. Bistado! Magambal kita nga haka-haka tubot silingon trabaho na iya sang mga marites. Bistado! Iya na iya sang mga marites yung trabaho. Ay nibla? Iya na iya sa mga marites trabaho. Ay na iya, way kitagapati sinadra. So dapat padalman ini sang aton nga mga pulis ang investigasyon. Bistado! Kay nga hindi lang ni kay pure lang aksidente ang natabo, kundi gintiro gali ni sa iya. Bistado! Pinagkamasakit pa kay sunog ang salakyan niya. Bistado! Araw man talag sa Malaka kasi na makabati kang makakita, mga kaabyanan. Bistado! Nga bisan magkaladunot pagani ang salakyan mo sang makabunggo kang maksidente, magkaladunot pagani ang salakyan mo, mga kaabyanan. Bistado! Yung ay may kasunog, hindi bla?
kita nyo mga aksidente nga mga ibanda nga kaladunot na ganit na mga salakyan na magbunggo gani kalawasdak gani mga pader na ginapangbungguan nila na way magani ay kalasunog ilang salakyan hindi ba Pistado! at tuya mga kabyanan no natiruhan na siya nakabunggo pa sa salakyan niya nasunog pa Pistado! kamak nga grabe nga sa kadimalason nga klasik tawo ni hindi ba man nga pananglita nakabunggo siya kag wala pa tumasunog ang iyang salakyan pwede pa to siya basi ma-rescue Pistado! pwede pa to sa tani ang makatuan to sa rescuer kang makakuha kang madala sa ospital Pistado! ano pala pagdala mo sa ospital kaya nagkalaupos ng lawas siya to na dala sa sunog sa iyang salakyan to mga kabyanan Pistado! no nga Pajero so amo na ngang dapat maimbestigaran sang taga-Arsons investigator na Pistado! mga kabyanan no mga taga Bureau of Fire da lantawa nyo kung bala ang pagkasunog sa iyang salakyan aksidente lang nga nasunog o kun hungod nga ginsunog pagit Pistado! kay manti may nagtiro sa iya mong no may nagtiro sa iya inablang talagsa mo lang makita na laban-laban makita mo na sa mga pelikula lang Pistado! para madula ang mga ebidensya mga kabyan ang ginasunog ang mga kuano ginasunog ang mga salakyan ginasunog ang kunano da Pistado! sa gintabuan sang krimen Pistado! ginasunog nila para nga hindi mabalaan kag hindi matrace up ang mga ang mga ebidensya Pistado! tiya mo nang ginasilin naton nga basi bala kon kita nagaduda no tinduda pa man ning aton pero way pa man kasiguruhan Pistado! pero kinahanglan may kabarang nga maimbestigaran sa aton nga mga pulis maimbestigaran sa taga Bureau of Fire Protection Pistado! kung bala ano ang ginhalinan kung nga ang nasunog iya sa lakyan Pistado! kay kung pananglitan nga mabalaan nga may naghaboy da sa kung ano-ano da para nga sunugon hungod Pistado! inbubuan abi gasolina Pistado! di ko magambal kita nga gasolina ti may gasolina man ang salakyan niya kay manti may gatong mo Pistado! pero lain niya mga kabyanan panimaho sang gasolinahan sa iya sining nga tangke ikumpara sa panimaho mga kabyanan o mga kabistado sang Pistado! inbubuan iya sang gasolina da ang bilog nga palibot sang salakyan kagin sindutan Pistado! o hindi bla no ti medyo kontrobersyal gawang klase sang balita ning natabo dito sa may siyudad sang Rojas mga kabyanan Pistado! sa sining kamatayon ni John Fria sang Banwa sang Sigma Pistado! kung ang gusto naton kag tihibaluon naton kay ang informasyon mga kabistado Pistado! nga may mga nagagwa nga istorya nga ang anggulo number 1 away sa duta Pistado! anggulo number 2 may napatay man siya nga tao dito sa ilang lugar that's why naglikaw sa to Pistado! kag number 3 mga kabyanan nga anggulo Pistado! amo nga ti may daan nga hiligot anon o kung dumot ang suspect nga nagpatay sa iya Pistado! nagtiro sa iya sa riding in tandem Pistado! may daan nga hiligot anon ano ang daan nga hiligot anon amo na pamangkuton ta Pistado! diin nga daan nga hilugot anon na amo na sang ang partis duta o kung ang parte sa mga ginreport nga may napatay man sa dito sa ilang ginhalinan guro basi duta magyapon Pistado! istoryahan tama na dugang kakwaon nato ang mga follow-up sina may kay mabalaan naton kung ano gid ang latest nga development kag latest nga follow-up Pistado! may kang tanan sa sining natabo nga pagluthang kag pagpatay kag pagkasunog sa iya sining nga salakyan Pistado! ni John Fria sang Rojas City sang Banwa sang Sigma sa probinsya sang Capiz Pistado! natabo ini sa may barangay Inso Arnaldo Boulevard o sa may barangay Inso Arnaldo dito sa may siyudad sang Rojas mga kabyanan Pistado! oras naton karon nakalabot ni kita sa 11 minutos na nakaligad sa alas 12 Pistado! diri sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan yari ang acknowledge na dugay ang ato sila nga mga viewers hindi lang kamo magkatakada nga di kamo magkataka dira sa sa pag-message o kon sulat sa inyo sini nga mga mensahe sulat lang mo sa mga mensahe nyo kay pag-acknowledge na kamo karon dugay most especially diri sa aton nga Radio Bistado mga kabyanan nga Facebook page no kag sa GCNL man no sa GC News Live mga kabyanan pang Pistado! basahon nato na karon no ang inyo sini nga mga mensahe diri sa aton sini nga pangalagad
mga kaabyanan. Okay? O daligid lang may kwandiyo. May nagpadala sang mensahe diri sa ako no. Perte kuno ka traffic sa may barangay Kubay sa distrito Sangharo, hindi magwantagid. O subong lang gid niyo. Be sa ato sini nga patrol da no sa kay Kabistadong Boni Linggo sa patrol ta. Galalain sila. Ano oras siya naginsen man? Las 11:59 subong aga lang gid no? So likubi check da sa ato sini nga mga kwan. Sa aton nga mga reporters da sa may kwan no sa patrol naton kay i-send ko ni sa kwan no karon na lang no mga kabyanan no so may nag-send diri sang kwan sang video nga grabe ang traffic mga kabyanan dira sa may Kubay sa distrito Sangharo ni. Bistado! Kubay ni pa lapos sa may kwan, lapos sa may Balabago, hindi bla daw mo dalang Kubay no. Nan, ara dang perting nga trapiko gadugok niya daw hindi magwantagid. Hindi ko na magwanta ang trapiko. Ano tabo man nga grabing traffic daman. Bistado! Okay? So sa ato sini nga pagpangalagad dugay-dugay i-check naton ang mga balita ka impormasyon nagikan sa iban pa naton nga mga patrol reporter sa mga kabyanan diri sa ato sini nga pagpangalagad. Pero antes sina sa ato sini nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan ha. Di magkalipat mga kabyanan sa pag gamit sang aton nga paborito nga food supplement amo ni sang food supplement mga kabyanan nga bisan hindi ka kuan sini bisan hindi ka makakaon basta maka full supplement ka lang sang Iberian capsule ang imo sini nga lawas mga kabyanan na daw ay mangyapon ginakapoy kadaway mangyapon nga ginalapyo no bangod kay ang aton nga Iberian capsule mga kabyanan no gusto naton nga ipahibalo sa inyo nga ang aton nga Iberian capsule ang may damo nga mga benepisyo nga mahatag sa aton nga lawas sa mga kabyanan ha. Number 1 nga benepisyo nga mahatag sa aton sang Iberian capsule mga kabyanan. Bistado! Amo ang pagpahubin sa aton nga lawas. Pampahubin sa aton nga lawas, pampahubin sa aton kaugalingon. Kay may ara siya sang ginatawag naton nga benepisyo para sa cell regeneration mga kabyanan. Bistado! Maghambal kita nga cell regeneration, madasig ang pagpapali niya sa kagpagpaayo sang mga na-damage naton nga mga cells mga kabyanan. Bistado! In short, ang panawag sina is body repair. Bistado! So amo ina ang number 1 nga benepisyo naton, meaning nga kung gusto naton nga magpabilin ang kalabanan sina nga mga tigulang nagahambal nga I am old but I am young at heart. Bistado! Pero dapat lain no? Botsiningon, old na ang imo nga lawas, young ang heart mo lang. Bistado! Dapat hindi mo na young at heart and young sa imo sini nga lawas. Bistado! Young ang body tagyapon. Kay may ara siya mga kabyanan sang ginatawag nga madasig nga pagpakayo sang aton sini nga mga damage nga mga cells para nga magbalik sa bataon ang aton sini nga lawas mga kabyanan. Cell regeneration. Bistado! Kung mga mahal-mahal katama nga pamaagi mga kabyanan, abo na sa ang ginatawag nila bala nga kung mga bilyonaryo ka, milyonaryo ka, no? Mga bilyonaryo ka, mga preskabi sa kay Jerry Triñas nga bilyonaryo. Bistado! Nga parehas kabi sa kay sino pagin ng mga lagkong mga bilyonaryo, mga mani bilyar. Bistado! Mga sino pagin, mga mani pangilinan. Bistado! Mga big time, no? Mga Henry C. No? Bistado! Magaling patay na to yan, no?
Nangabuhi lang bla. Bistado! Mag-amo ikaw mga Enrile bla, no? Mangkutan nyo ba si Enrile kung nung iya nga pamaagi nga naglawig sa samo nga sige pa sa subong nga kwan? Bistado! Hinimo pa sa gani nga kwan nga cabinet member ni secretary no ni President Bongbong Marcos. Bistado! Mga kaabyanan, no? Kung sa tigulang o kung sa mga pangbilyonaryo nga pamaagi, ang panawag nila sina mga kaabyanan is stem cell. Bistado! No? Sa mga pangbilyonaryo, ina nga mga terms, mga kaabyanan, ang panawag sina is stem cell. No? Stem cell. Ang ila mga kaabyanan nga mga cells, no? Ang ila nga mga cells, gina-regenerate liwat, no? May mga ginagamit na sila nga mga kwano nga mga inang pamaagi para nga ma-regenerate liwat ang imong nga cell nga ang hambal sinadira kag ang gakatabo nga kung once nga madapatan ikaw sang ginatawag naton nga stem cell mga kabyanan, ang edad nimo, ang imong nga lawas nagabalik sa pagkabata before 20 years. Bistado! Buot silingon kung nagaedad ka 40, kung magpa-stem cell ikaw, mabalik ikaw sa 20 anyos ang imo sining nga lawas. Bistado! Di kung 90 ka na, mga kabyanan, pag magpa-stem cell ka, mabalik ikaw sa 70 anyos. Bistado! Amo nang sikrito sang mga manggranon ka mga milyonaryo, mga bilyonaryo. Bistado! Kita nyo si Senator Enrile, mga kabyanan, dugay-dugay sa gatos na edad ya, araw, kuan pa siya, Bistado! aktibo pa siya katama, hasta utok ya, aktibo gyapon niya, no? Mga kabyanan, mga kabistado. Bistado! Di ina kun bilyonaryo kita. Kada tublok sinasang stem cell, mga kabyanan, pinakanubo sila nga gasto is 500,000, mga tag 300 to 500,000. Bistado! Di kaya nyo na. Ang aton nga every young capsule nga sang una dito lang na makita subong ari na de. Di kung gusto ninyo, mga kabistado nga magbalik sa pagkahubin ang lawas ninyo, no? Pa-stem cell kamo. Ina kung may 500,000, 1 million kamo. Bistado! Pero kung wala kamo sang 500,000, 1 million, ang inyo kwarta, bi 14.50 lang, bakla nyo ni, mga kabistado, ang Ever Young Capsule. Bistado! 14.50 lang niyang isa ka kapsula, o. Ti kung mag-inom ka duha ka kapsula sa kada adlaw, pilagid gastuhon mo, 29 pesos. Bistado! 14.50 mo, no? Mga kabyanan, ti, 29 pesos, wala gani klabo, 30 pesos. Mga kabistado, magabalik kag maga-regenerate ang imo nga mga cell. Bistado! Mabalik ang imo nga lawas. Amo na ginasiling nila nga, mga kabistado nga inang edad mo lang ang nagatigulang, pero ang imo nga lawas, ever young. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Every Young! Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Every Young! Ever Young Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magatugang. Pero ang kalwasan, Ever Young. Bistado! So mga kabyanan na, hindi magkaripata, magluwas sina sa ginahambal ko sa inyo nga pinaka number 1 nga benepisyo nga makuha ninyo sa Ever Young Capsule. Magabulig pa ini siya sa pagpabakod sa aton nga immune system para hindi kita dali matapikan sang balatian. Magabulig man siya para mga kaabyanan sa pagpabakod sang aton nga mga katulanan. Magabulig man siya sa maayong nga blood circulation para kontra sa diabetes, mga kaabyanan, no? Kay ang calcium amo ni siyang makabulig sa pagdikta sa aton sini nga pankreas nga magpagwa sang natural nga insulin para balansihon ang aton nga blood sugar, mga kabyanan. Bistado! So kontra diabetes man kag nagapanami man siya sang
aton nga blood circulation para nga hindi magpugok ang dugo sa aton sini nga mga botsilingon Bistado! para nga hindi kita mabiktima sang stroke, hindi kita mabiktima sang high blood mga kabyanan. Bistado! Damo pagid sa sexual function, kampiyon man ni siya. Bistado! Kampiyon ni sa sexual function kay kabalo ka mo, once nga nami kuno ang sirkulasyon sang dugo mo, nami man ang sirkulasyon ni manoy mo. Bistado! Siling nila blang nga buhi ang dugo, buhi si manoy. Bistado! Amo ina mga kabyanan ang kakampyonon sang Ever Young capsule gani ano pang inahulat nyo, no? Ever Young na kamo. Bistado! Kaysa Ever Young, edad mo lang ang nagatigulang, apang ang aton kalawasan, Ever Young. Bistado! Ever Young capsule. Bistado! Oras naton mga kabyanan, nakalabon kita sa 24 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Dugay-dugay check na to ng iban nga mga balita kag information. Halin sa aton nga mga reporters, basahon ta mga mensahe nagikan sa aton nga mga viewers. No, sa mga gusto dra mag kay Hazel Mayer da baw ihada, may aga, may hapon na, no? Kay Bro Dionisio Panadiro, gapamati gisa kuno, no? Si ato sa Samay Manila. Si Donny Gardo si Altamia, shout out idol sa family Altamia from Roa City, Capiz. Okay? Altamia family, bawo may ara ko ng amigo nga Altamia nga apelyido sa may kwan, mga taga Kagay, no? Sa Kagay ga Star, dira sa may siyudad sang Roas. Sa kay Marvin Brillo Vince Cruz Jr., shout out idol from Pontevedra, Capiz, thank you. F. Cormida, shout out man kay Marinette Manikan, shout out kay Ana Arlene Gayuma, kay Yazi Yans, Minandro Sidinyo, dapat bro John na pagdakop sa illegal na druga ay para wala sang pulis na i-recycle. Sino nagambal si mo gina-recycle sang pulis ang kwan man, ang drugs man? No? Mga sindikato gurong ga-recycle, you know? Dapat dapat i-public ang pagsunog ngara tanan nga mga media kay makita nga ginbubuan ka gasolina para hindi magamit sa mga pulis politiko na mga protectors, no? Ka mga drug lord kung dakop lang pagwaon nila sa prisuan kag suguon ang sindikato nga magbaligya naman liwat sa mga druga nga ila na pangdakpan nga illegal nga druga. Actually, ginahimo na halimpas ang una. Basta, balo ka mo ang illegal drugs. Once nga madakpan ina, why na siya actually ginakwana? Why na siya gina-recycle, Kay ang mga substance nga ina, o kung ang mga ebidensya nga nakuha, gina-laboratory ina. Pagkatapos laboratory, pag once nga makita nga positive, ginasulod ina sa suludlan nga insakto kag gina-sealed, no? Silyado kag gina-submit dito sa aton nga korte. Ginadala na to sa korte. Ginabutang nila na to sa ilang mga property custodian, no? Kay amo na siya ang ginagamit nga ebidensya kontra sa nadakpan. So, dito lang gid na iya sa property custodian sa ngaton sining Hall of Justice sa ginpasakaan sang kaso sa iya. Kay amo na siya ang gamiton nga ebidensya. After sina, pag once gani nga mapamatbatan na sang hukom ang ginpasakaan sang kaso, may kay para maintindihan nyo, mga kabyanan, ang mga ebidensya nga ina, ginabalik ina sang korte sa aton sini nga pulis. And then, ang aton naman nga pulis, ang aton nga gobyerno, no? Nagapatawag ina sila mga kabyanan sang media kag hambalon nga niya ti ikwano na naton ini, no? Pangsunugo na naton panggubon ta na ini ang mga illegal drugs nga ini kay natapos na ang sentensya sa ginsintensyahan. Na amo ina ang ginahimo mga kabyanan sang aton sini nga pulis. So wala ina gina-recycle ang mga illegal drugs, magluwas gid lang
kung may ara nga sindikato gida within mismo sa sulod sang pulis, ilabi na sa property custodian, nga ang mga syabo ginakuha nila kag ilisan tawas, tapos ang syabo ibaligya liwat, na ina siguro makambal kita nga sa kayo di kakak, gini nga klase ka mga tawo ni. Bistado! O hindi bala? Pero kung hungdon lang gid kag aton nga sundon ang matuto, damo na sang katabo. Ha? Acknowledgement may kabaran sa kay Alamis Marcos. Maingod to Idol John, gintunog ko akon Bluetooth para kabati ang kaingod ko dire ni sa may Boulevard Mulo. Munang kampyon, no? Mayong aga landa, no? O mayong hapon sa tanan-tanan nga mga taga Boulevard Mulo. Kay F. Cormidada, mayong kuanman, mayong hapon, no? Kag sa iban pa da, no? Sa mga gusto pa magmensahe, message lang kamo, mga kabyanan, no? Kay aton ina nga pagbasahon ang inyo sini nga mga mensahe, mga kabyanan, no? Diri sa ato sini nga pangalagad. Okay? So, kuha na kamuda ng Bistado! ano panawag sini gani? O comment lang kamuda sa ato sini nga comment section, mga kabyanan. Bistado! Hindi ka mo magkalipat, ha? May YouTube channel kita. Ang ato nga YouTube channel, ngalan niya is Radio Bistado. So, pwede ka mo makalantaw. Di kay samtang nga programa kita dire, simultaneous ini nga nagagwa sa aton nga inang YouTube channel. Kag makita nyo man ini sa Radio Bistado, makita nyo man kuan nga Radio Bistado nga Facebook page, makita nyo man ini sa GC News Live naton nga kuan, no, John Kapulot News Live naton nga Facebook page, kag makita nyo man sa aton sining Instagram, makalantaw magkamo kag pwede kamo kabasa sa mga balita sa aton nga Radio Bistado website. Bistado! And ang pinaka-the best gid, kay may ara kita mga kabyanan nga ining ginatawag naton nga TikTok channel. Bistado! Radio Bistado TikTok channel. Bistado! Sa aton nga Radio Bistado TikTok channel, Bistado! pwede kamo na maka-follow, kay once nga mga followers na kamo, dra naton ipaagi ang aton nga mga papremyo kag ato sini nga promo, mga kabyanan. Bistado! Sa palabuton nga December, may promo kita ang ginatawag nga Bistado! TikTok Dance Move sa jingle sang inyong alagad. Bistado! Ang jingle ko, Ariblo. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, pupus kita sa atong mga handom. Pasanong sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo. So amo ina mga kabyanan ng aton sini nga jingle. Inang jingle nga na himuan nyo na sang dance move, no? Panami-nami kamo da dance move. Kung sino pinakamanami, kung sino pinakadamo sang like, sino pinakadamo sang shares, amo ina magadaog mga kabyanan sa ato sini nga papremyo. Bistado! Amo na magkadaog sa aton nga papremyo. Bistado! Ngita pa kami sponsor pero kaya na gyapon namon nga kuan nga mahatag sa inyong premyo. Bistado! Premyo kami mga balor 10,000 pang kabilugan, ano pa naman. Bistado! 5,000 ang first prize, tapos consolation prizes mga kabyanan. Bistado! Nga tag kulo 500 sa pulok bilog. Bistado! Na hindi bla, no? Mga 5,000 tanan. Bistado! Mga 10,000 tanan, no? Pangitaan namon sponsor na. Pero sa ini nga December na namon ipanghatag sa inyo. Bistado! Kag ato sini nga inang TikTok dance move contest mga kabyanan. Bistado! Sodra na sa TikTok naton pag yon. Bistado! Tapos kung makapasulod na kamo amo na ginaaton nga ipang post ang inyong nga mga entries. Bistado! Pang post naton ina mga kabyanan sa ato sini nga Facebook page. Bistado! Then sino damo like kag sino damo share, no? Kag damo sang like. Bistado! Amo na aton nga padag-on, and then Bistado! gamiton naton ina amo na sa ang gamiton naton nga official nga dance move. Bistado! Sang aton sining jingle mga kabyanan. Bistado! Kag amo man ang aton nga gamiton nga contest sa mga barangay sa ulihi kung panalitan nga magwa na kita sa barangay. Ayos? Bistado! Sige. Oras naton mga kabyanan, nakalabon kita sa
33 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Bistado! Pang sailohon na nato ng mga balita kag informasyon. I-check nato ng mga balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod kita sa kay kabistadong Vincent Villano, mga kabyanan, no? May latest na sa nga follow-up party sini amo ni sang ginhambal ko sa inyo. Ang latest nga follow-up may kangtanan sa Bistado! kaso sang pagpatay Bistado! ng mag-amigo, mga kabyanan, no? Nga mag-abyan nga mga negosyante. Bistado! Ito sa may banwa sang istansya, mga kabyanan. Bistado! May ginpasakaan na sang kaso, and then isa sa ngaton nga nakita nga ang isa sa mga suspect na gipasakaan sang kaso sa ngaton nga mga pulis Bistado! sa pagpatay sa kay John Paul Bosque, kay Mark Libaw, kag sa kay Floyd Fernandez, amo mismong ilaupod nga amigo lang nga si Jebron Paruhinog. Bistado! Isa sa mga ginpasakaan kaso, mga kabyanan. Bistado! Sino pa ginang iban? Yari, check na to ng mga balita kay information, mga follow-up nagikana kay kabistadong Vincent Villano Jr. Bistado! Kabistadong Vincent, may hapon, piskamin. Mayroong hapon, Kapisadong John, no, so na-file na ang kaso batok sa 11 tanan ka mga suspect sa pagpatay sa sining tatlo ka mga bataon nga mga negosyante. Hindi gali ni kay lima lang, kundi 11 gigali sila bilog, pero Yes, may lima nga ginmitlang nga mga pangalan. So bale amoy ni no. So 11 Nga lima lang ginmitlang nila, dapat gimitlang la tanan-tanane ng 11 pa gid. Ang so bale amo pa ni ang ginapadalman sa karon or ginapangitaan pagid sa madalom nga may ebidensya ining on 5 tanan Kabisadong John, no. So i-mention naton ang pangalan sa sining 5 nga mo sanday Jebron Paruhinog de la Rosa, amo ni ang suspect alone, no, nga nakaluwas bala sa tong pagpatay dira sa may masakir dira sa may bayan niya sa istansya. Ay kadua diri amo si Jake sa Paruhinog, bali ano ni siya, no, magulang ni ni Jebron Paruhinog, Michael Porras, Michael Kiatson, kag Vincent Lamado, no, katong bali amo ni sila ang ginapangmensionar na sa aton sining Iloilo Provincial Police Office matapos na file ining kaso sang makatinalikdan nga adlaw sang Nobyembre 18, no. So nagpadulong ini sila ang Iloilo Provincial Police Office, Iloilo Provincial Prosecutor's Office agod nga i-file ini nga kaso podman sang pamilya sang sining tatlo ka mga biktima Kabisadong John, no. Ining pamilya abi ni JP Bosque, ni Floyd Fernandez kag ni Mark Libaw. So amo ni ang tatlo, no. So bali ang 5 ginpasakaan ini sila sa counts of murder nga kag ning mga suspect ang Kabisadong John ang ginasubject ako pa karon, no. Aga pa na panugyan diri ang aton sining pakwan nga Police Regional Office 6 nga hindi sila maguntat hasta nga hindi matipon tanan ang mga tulid nga ebidensya agod nga mapasakaan na sang mapriso ining mga suspect kag ma-identify pa atong kag tulid gid ang mga ining kaso batok sa 11 ini Kabistadong John, no. So sa mo ni karon ang pasiguro sa aton sini nga nga Police Regional Office 6 and person of Police Director Leo Francisco. So bali Kabistadong John, ang isa sa mga suspect pala na napasaka nga na-involved dire sa nadawit sa sining nga kaso ang napriso na nga daad Kabistadong John, no. Ini si si Michael Kiatson, anay kapitan sang barangay Kugo na Panitan Capiz. Bali na dakpan ini siya sang nakatinalikdan nga mabinulan dira sa barangay Paon, istansya Iloilo sa bypass operation bala. Okay, oo, muna sa. So which is 20 grams ang na-recover
sa aton sini nga mga kapulisan na kabistadong John, no? So amo ni ang development sa karon sa kaso kabistadong John, no? So aton sini nga mga kapulisan when it comes iya sa kaso nga ginpasaka na karon sa Task Force Palibosper dira sa may Iloilo Provincial Prosecutor's Office kabistadong John. Oho. So, buot silingon nga si Jebron Paruhinog nga lone survivor, nagaisahanon nga survivor sa kaso sa pagpatay sang iya sining mga kaupdanan, mga best friend yan sa kuano sa Balik kasosyo niya sa negosyo. Kag kasusyo sa negosyo sa kay John Paul Busque, kay Mark Libao, kag sa kay Floyd Fernandez nga ini. Isa saya sa subject nga ginpasakaan sang kaso ining si Jebron Paruhinog. So bali sa una, person of interest malang siya kabisadong John. Pero subong Pero suspect sa na uliron as of latest, nangin primary suspect na ini siya sa sining pagpatay sang tatlo tanan ka mga suspect mga biktima kabisadong John, no? So ini kay ti matapos bala nga ti nagbinaliskad atong iya nga mga statement sang nakaligad bala to sa una niya ginya statement kati suno sa iya may ginbanggaan pa sila sang sining isa ka single Tricycle? nga motorsiklo. Hindi, tricycle na kuno. pang tiro. Tricycle. Tricycle kuno. Nga mo ang kuan pero Katapusan, pagkita sang pagkita sang kundi may nakakuha may ato dito nga CCTV footage. Nakita dito nga paglabay sang salakyan nga MUX nga mo ning nasakyan sang mga biktima. Nagsunod lang yung tricycle, hindi kasilingang una tong tricycle, kundi yung tricycle mo nagsunod. Oo, sa bali, amo to gali daan to no, kabisanong John. May suno sa iyang aligasyon, no, nga bali ang amo na ang contact ni JP Busque nga amo ang makuha bala sang magadulong sa sining kwarta nga ila kwan nga tong ibayad bala sa kwan kay ti suno sa aligasyon niya ining si JP Busque ang may utang bala sa sa sining online sabong nga 1 million, no? So amo na ang una nga pahayag, no? Pero gin gin baliskad ini sa statement naman nga ginpagwa sang iya sini nga nga fiancé, no? Kay suno sa fiancé iya ni Jebron ni JP Busque nga hindi iya si JP Busque ang may utang sa iya, kundi si Jebron na mismo kabistanong John, no? Sino nagambal sina? Ang iya sini ang fiancé na bala? Ang nobya ni nobya ni JP Busque. Ni Busque. Suno sa nobya ni Busque, ang utang niya sini kay JP na amounting 7 million ini kabistadong John. Kag 3 million naman ang utang ni Paruhinog kay Floyd Fernandez. Kay Floyd Fernandez. Bali amo to gani amo tong rason kun nga nagpadulong ining mag-abyan dito sa istansya para nga sukton ining si si Paruhinog sang bili bala sang ginbaligya nila nga atong fishing vessels bala ginbaligya nila kay Jebron para nga amo na tanay ang ilang transaksyon nga makuha ang ining kwarta nga 7.5 sa sining kay Paruhinog kabisadong John. Apang ti amo ni ang natabo gin pamatay ining tatlo kag until now ginapadalman pa ini sa aton sining mga kapulisan ang ining kaso agod masulbar ini kabisadong John. Yes, amo ni ang mga nahingadlan gali 5 pa lang kay ang 6 nga nabilin kundi 11 sila ginpasakaan kaso. So sa 11 sila ginpasakaan sang kaso, 5 pa lang ang nahingadlan. Kay ang 6 nga ini ginbutang nila nga jandos, meaning magambal kita nga jando bot silingon why ni ma-identify ning 6 ni. Bali under sa investigation pa sila. Nga kadamo-damo sang inog pangalan sila sa mga unidentified nga may ara nga si Jando, kundi gani si Jando, si Peter Do. Amo na sila ang mga guro mga parinti guro ni taekwondo na no. mga Jando kundi mga Jando yang inabutang. Kaya buot silingon sina sa aton nga pag-intindi sa kung sa mga Tagalog na panawag sila si Juan de la Cruz, no?
Oo, kaya Na pa na dyan identify mo. amo nang si Juan de la Cruz. Gali, paghambal ni mo nga Juan de la Cruz, ang buot silingon, nag-refer ina sa mga pumuluyo. Magambal kita nga Juan de la Cruz. Kung porme gani imo nga bantam daw. Oh. Kung porme bantam mo, aga sa batang bantam mo da. So ining mga ginpanglawag nga mga pangalan amo ni Sanday nga amo pa lang ni ang mga na-identify si Jebron Paruhinog, si Jex Paruhinog. Si Jex Paruhinog na ni Uton Jebron Magulang yan Kabisarong John. Ano? Magulang yan Magulang ni? Magulang ni may Jebron ni si Jex Paruhinog, magulang ni Jebron Paruhinog dali amo ni siya nagadumala sa ilang negosyo dira sa may banwa sa istansya Kabisarong John. Inang sa base sa ilang nga is plant kuro to. Sa Kasi, plantahan. kining si Michael Puras, yun Kabisarong John. Si Michael Puras, ano ni? Bali, kasmaryo nila ni, kag-amo ni siya, ang una nga gintudlo, bala ni Jebron Paruhinog, na na-identify niya kuno, na amo ni ang nagpangamot sa pagpatay, sa kay Kwan, sa sining tatlo, no? Baligin sumpahan niya ni siya, sining apidabit, Kabisarong John. Okay. So, bali, si Puras nga ini, nag-obra ini siya, sa may isa kabiting station dira sa may Banwa man iya sang istansya bala Kabisarong John. Biting station ano man ng Magambal kita biting station daw online sabong station nila. Okay. So kuan gali nang nagatrabaho siya sa biting station daw muna sa online sabong kuan nga panahor. Okay. So ining si Michael Kiatson naman niya may kaso ni saya sang illegal drugs sa nagligan nga nadakpan nga mo ni sang former barangay kapitan to sa isa ka barangay sa Banwa sang Panitaan sa probinsya sang Capiz. Tawag ba niya siya kay ano? Sa kag-isa ni Celia Mado nga ini Kabisarong John. Amo man ini bali ang involved man ini sa mga online gamings bala or online sabong man Kabisarong John, no? Okay. So ining si Michael Kiatson involved man ni siya sa online sabong man yapon. Sa bali mo nga gani ang ginapalibutan sa kron Kabisarong John. Kay taga kuan ni siya taga Takis. Oo. Na nakalabuot sa iya dira sa may sa may istansya kag dira siya nagabaligya sang kag dito siya nadakpan nga nagabaligya sang Shabu Kabisarong John. Sa wa ni karon ang ginapadalman pa sa aton sining dali lang. Sino ang nag-identify sa kay Michael Kiatson nga kuan nga grupo sila? Sinong kilala din ni Michael Kiatson sa mga lima ni ka mga suspect ni? Ako pa ni ang ginatingwaan naton nga makuha Kabisarong John. Ang ining mga information maperte sa sining connection or kuan bala ining kantanan sining mga suspect sa mga biktima kag sang kining kay Jebron Paruhinog na mo iya ang inalantaw karon nga primary suspect sa pagpatay sa sining tatlo ka mga negosyante Kabisarong John. Tapos ini naman si Vincent Llamado. Ano man yung partisipasyon ni Vincent Llamado ni? Ako pa na kay bali base mga ni sila ang bala sa online sabong kay may mga cases kaya nga ang ginalantaw mo ning utang sa sa may online sabong bala Kabisarong John. So bot silingon nga mag-utod nga Paruhinog amo ang mga suspect tungod kay sila ang kapartner sa negosyo sang sining tatlo ka mga biktima daw siya abi ang kalimbawa sini ni Jebron Paruhinog amo ni siya nag-ila sa tatlo nga makadto to sa istansya kay patyon gali to sila nga tatlo kay tungod nga para nga magmano ang utang kay ang informasyon nga may utang si Jebron Paruhinog sa mga biktima nga ini ilabi na sa kay GP Busque kay sa kay Floyd Fernandez kay ini si Mark Libaw ni nagasilbi niya nga daw driver nila mong na tapos ining si Jex Paruhinog naman may partisipasyon bagod kay nakahibalo siya sa ginhimo sa utod niya sa manghod niya nga si Jebron Paruhinog kay siya ang nagamanage sa tong planta sang ice dira kag iban pagid nga mga negosyo which is dira ginpangdala dira nagkaladto sanday
GP Busque, Mark Libaw, kag si Floyd Fernandez. So ini naman niya ang duha nga ini, si Michael Porras kag si Michael Kiatson, puro Michael ba kuan ni sila nga duha ng tukayo. Upod sa kay Vincil Yamado, sila nga tatlo ni iya lunsay tanan mga inang connected sa ginatawag naton nga online sabong nga amo ini ang ginhambal ni Gibron Paruhinog nga may utang dito si GP Busque sa online sabong nga ini. That's why makadto sila dito kay mabayad si GP Busque sang iya nga utang sa online sabong. Amo na kabistadong Vincent. Bistado! Bali na mura na ang sistema, no? Bali mabayad ko no si GP Busque sang iya sining nga utang nga 1 million sa sining isa sa mga suspect kabisadong John. Sa nga utang nila sa online sabong, bala kabisadong John. So amo ni kun nga nadalahig niya ngalan sang tatlo nga ini nga mga kwandi. Ting pamangkot sino yung napangamot sa pagpatay sa pagtiro ni Sakwan? Sino nagpangamot ni kuno? Amo pa na ang gina-establisar sa karon sa raton sining kapulisan. Kay ti di pa man kita makahambal gid kay ti wala pa man sing affidavit kabisadong John. Aton sini bilang so that's why nagahulat pagyapon kita sa sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan, pero nagpasalig diri si Regional Director Leo Francisco nga hindi sila maguntat hasta nga hindi tuliid bala kag makahatag sila sang tuliid nga mga ebidensya para sa kasulbaran sa sining kaso kabisadong John. Okay, so ang akon malang yang way man tagahambal nga inang nga base kung hindi pa ni sila amo, pero ang atom na siguruhon talang nga ang mga ginapasakaan naton sang kaso involved gid personally nga nakabalog sila tanan-tanan. Kay base bala kon ang ila ni ginapaangot-angot lang nila ni para blang may pasakaan lang sang kaso para nga manginhamot na sila sa sa publiko. Kay tiyang publiko ga isipan nyo bala kung ano nakalawig tong timpo to. Subong lang yan napasaka ang kaso. So ang aton balang siguraduhon talang nga ang ginpasakaan sang mga kaso nga ini, no? Pure nga involved ini sila. Kaya ang istorya malang ni mga kabyanan, online sabong ning ginpagwa ni kuan mong ni Gibron Paruhinog, online sabong mong Bistado! Pero pasiguruhon nyo lang, no? Nga ining mga tao nga ni ginpang-involve ng pangtudlo ni Gibron Paruhinog ni mga kabyanan, kay base kung gindalahig yan na lang ni, kay manti ang report ng informasyon, siya ang may utang sa online sabong, siya yang nagasabong, hindi kay ang mga biktima ni nga si GP Busque, kay si Floyd Fernandez ni, kay si Mark Libaw, kabistadong Vincent. Amo ganila kabistadong John. Kay ti kaluluoy man bala ko kaysa ang tawo. At madala lang bala sa kwan sa pangudangod. May pangalan kay iban di sang iba na ding ano tingalahan ko lang iti kumo kay mga online sabong ni Day Michael Porras ni Day Michael Kiatson ni Day Vincil Yamado ni amo na ni silang mga suspect tungod kay kilala sila ni Gibron Paruhinog amo na. So kay gaamo pa na aton nga hulat to kay ti ang siling balato ni IPPO Director Alinio, at hindi man siya kuno magalindi sa Iloilo unless hindi ni mapasakaan sang kaso kag madagdagan sang makapangita sila sa mabugat nga ebidensya para nga mapasakaan ini sang kaso ining mga suspect kabisadong yon nga ilang agin pasakaan na sang kaso dira sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office ang kinalikdan nga adlaw. So ining mga suspect nga ini nga ginpangpasakaan sang kaso sang kaginmit lang sang aton nga SITG Palibos Fair nga ini lunsay ini sila mga taga Banwa sang instansya drug elistar magluwas gid lang sakay Michael Kiatson nga taga Panitan Kapis ang original pero ti daw naman sa gani katinerya sa may Banwa sang instansya na priso na to siya kapistadong John. May kaso sa nga kuan mo nga illegal drugs. So total ang kaso ara pa man lang ni sa piskal mo, no? Piskal pa man lang ni way pa man ni magsaka gid kiti gintastar pa lang. May ara nga anom pagid. Sino to yan ang anom tong mga jandos tuman? May nang bantayan naton kabisadong John. Yes, okay. Sige. So at least
subong nagapabugal-bugal ng aton nga mga pulis nga may gin-file na sila kaso. So pasi kung pwede nimo makuhaan reaksyon ang mga miyembro sang pamilya, most especially ang mga ginikanan sining mga nagkalamatay nga sanday John Paul Bosque, Mark Libaw, kag Floyd Fernandez. Kuhaan mo reaksyon ang pamilya nila sini kung ano ang ilang reaksyon. Abala satisfied sila sa ginfilean kaso kung ginhimo sa aton nga mga pulis sa pag-identify kag pagpasaka sang kaso sa mga suspect nga ini. 5 ang ginhingadlan nga na-identify, anong pa ang mga jandos. Kabistadong Vincent. Tinguan nato rin na nga malabon nato na ang pamilya sa Dongjon para at least makuhaan naton sila sa ila sining nga mga side regarding sa sining pagpasaka sang kaso sa sining limatanan sa mga suspect regarding sa sining Estancia Massacre nga natabo mga 3 months ago na dira sa may Estancia Iloilo. Okay. Sige. Kaya may latest ka nga balita sa ESF. Anong latest sa ESF? Tasubong ang Litson Festival to? Musta to? Ano to? Damo baboy to? Suno sa report nato nga nabaton ang siling sa aton sa mga kapulisan nangin matawhay ang nangin selebrasyon sa sining Litson Festival. Agin patigayan sang nakaliga nga mga inadlaw bala kabisadong Diyo, no? Damo nagkaon baboy? Damo nagkaon baboy siguro, no? Alam mo na ba? Damo siguro eh. Lipat man taba tanin kadto man ta Santa Barbara kay gusto naman nga maghining-hining man sungad-sungad ang sungad tanya. Hingod-hingod tanya. Pero sa samtang kabisadong John ang ESF sa karon hindi lang sa 5 nagdugang nagid, no? Naghimo na sila nga anom kay ti nadara na dire ang ining banwa sang New Lucena, no? So may na-detect man nga kaso. Nagdugang may banwa naman sang New Lucena. So that's why gin pa pinadalom na karon sa 5 kilometer radius ining banwa kabisadong John, no? Para at least mabantayan ang nagagwa pasulod bala nga mga produktong baboy dira karon sa banwa sang New Lucena kabisadong John. Okay. So anom nagali ka banwang apektado diga matamat sa laptang galaptado basta daw likupon yang bilog nga 42 kag isa ka component city aw. Gani amo ni ang amo di ang balantayan bala kay base ko hindi ini ma-contain as early. Base kon naglikop na ni sa bilog nga probinsya. Sige. Ayos. Okay. So para mo ni ang madulong naton nga update kag mga balita diri sa may probinsya sang Iloilo, inoy si Kabisadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa kay Kabistadong Vincent Villano, direkta sa aton Iloilo Provincial Police Office Connection. Pagkuha sa informasyon, may kabana may kang tanan sa sining latest update sa kaso sang pagkapatay kung madunuman sa aton nga mga tagparamati September 14, no? September 14 natabo ining pagpanglutang kag pagpatay sa 3 ka mga biktima nga sanday John Paul Bosque or natawag niya sa short nga GP Bosque, si Mark Libaw kag si Floyd Fernandez, mga kaabyanan. No? Na sapwa na gid lamang ini sila nga mga patay na sa sulod sang ila salakyan nga MUX nga ginapanagyahan ni John Paul Bosque kag may upod sila nga nagahingalan sa kay Jevron Paruhinog nga amo ang nakapalagyo. So no, sa iya panaysayon, mga kabyanan, nga nagdalagan siya samtang ginalagas siya kag ginatiro. Kag wala sa madakpan, wala sa ginlagas, wala sa madakpan, hasta nga nakakadto siya sa kag mag-report sa pulis, mga kabyanan. Pero ulihi nakatama ang tanan sang iya sini nga pag-report, no? Ano si Jevron Paruhinog kag suno sa iya, siya ang driver. Kung ikaw ang driver, mga kabyanan, Moriuni, so sa mga kasubong sini nga mga tiniruhay ka mga insidente nga periyo sini, kung ikaw ang driver, laban-laban ikaw unahon,
Bistado! Para hindi ka makadrive, makapadalagan sa salakyan, makapalagyo. Bistado! Amo ginagakatabo usually sa mga insidente pareho sini. Bistado! Basta gani mga kabaran nga maginalagas, ikaw ginatiro, ikaw may patyon sila, may subject sila nga patyon sa mga manugpatay. Bistado! Ang driver ng unahon para nga hindi na makapalagyo kay man malinag sanay pa na. Bistado! Madalagan pa ng salakyan kung hindi ka kwan, no? Kung hindi ka mayad kwan. Bistado! Kung mayad ka mag-drive, hindi kina sila kalaga sa imo, hindi nila mapatay ako sinong sila nga subject nga palatyon. Bistado! That's why ginauna ang driver. Bistado! Kaya mo to nga time, si Jibron Paruhinog nga driver, amo paya ang nakapalagyo mga kabyanan. Bistado! Suno siya panaysayon nga siya ang naga-drive. Bistado! Pero ang hambal sang ginikanan mga kabyanan, no? Ni Mark Libaw, Bistado! nga halin sang una basta mag-upod na sila drive, basta mag-upod na sila ni GP Busque, no? Mga kabyanan, hindi na magpasugot si GP Busque nga iban nga tao ang mag-drive sang iyang salakyan, magluwas gid lamang sa kay Mark Libaw. Bistado! Si Mark Libaw lang ginang sa liga niya nga mag-drive sang iyang salakyan, hindi siya gusto nga drive-on sang iban nga mga tao, kundi si Mark Libaw lang gid na ang naga-drive sang iyang salakyan ni GP Busque. Bistado! Sa panaysayon mga kabyanan sang pamilya sini ni Mark Libaw. Bistado! Pero ngambal yan ni Jibron Paruhinog sadto during the time mga kabyanan. Bistado! Nga siya kunong driver, ti kundi nagdamo sa sang mga kwan. Bistado! Damo sa mga taliwa sa iya sini nga panaysayon, galiwat-liwat iya nga panaysayon. Bistado! May posibilidad amo na nanging rason kung nga isa sa mga ginatawag naton sang una nga persons of interest Bistado! sa kaso nga pagpatay sa kay Busque, kay kay Libaw, kag sa kay Fernandez. Bistado! Pero subong siya ng isa sa mga ginpasakaan sang kaso, mga kaabyanan. Bistado! Sa oras naton karon nakalabot kita sa 59 minutos na nakaligat sa alas 12. This time sa ilo kita sa mga balita kag information. Nagika naman sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Mga natipon man nga mga balita kag information nagikan mga kabana sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo sa sini nga mga tinion. Bistado! Ano mga issues dito sa syudad subong man? Pero check na to na mga balita kay information nagikan na kay Kabistadong Bonnie Sumblingo sa sini nga mga tinion mga kaabyanan. Bistado! Kabistadong Bonnie sa report mayong hapon. Go ahead. Yes, Kapisatong John, no, gin-follow up naton ang kasong ganda rep, no, gang rep mo dito sa may distrito Yasang Lapas. Pero why kita gingit lang sa mga pangalan sang sini nga biktima kag lugar, no, pero distrito lang sang Lapas ang aton ginatumod. So sabihin na dito ini ang natabo ang aksidente sa paghimulos, no, sa mga kalalakihan, no. Natabo ining paghimulos sa Kabisadong John November 1 adlaw gid sang pista minatay. Ining biktima ging hagad sa mga kalalakihan nga mag inom-inom, no. Sang natamaan na ang ining biktima dito nga natabo ang ining paghimulos, no, sa sining biktima. Ini siya ang ginsunod, no, mismo sa sulod sa niya kwarto sang iya nga pagbugtaw sa ngaga na Kabisadong John. Dito nga nandiskubihan sang sining biktima nga wala na siya panapton, no, kag dito nagreklamo na nagplanakit ang iya kalawasan. Siguro susobra nga kwan sang mga kalalakihan siya Kabisadong John, no. So, sorry, may record interview kita, no, sa kay Jose Bal Ladobla, Police Major, no, sang Lapas PNP Kabisadong John. Bon. Palihog ko abi pahinahinay ang volume sang imo nga kwan, sang imo nga gina-replay nga kwan, no, pahinayi lang kay taman katingil gid, no. Pahinayan mo lang sa para mag nami-nami. O sige, proceed. Ano na update sa ako sa pag-ibig ko sa
kasi ang yung nga dalawang natin. So, mali ito mo, ang mga rate na sir, tapos sa mga suspects po, sir, at nila or nila po. May gusto at nila. Mm. Okay. Isang sige na nakasaka. Okay. Sir, Mm. Bon? so, isa lang yan. Oh, daw medyo mahina gid po. Sige lang ah. Ano ang kwanaw? Ano ang kun ano gid man na video mo ni sa pag-interview siya? May video ni Why? Why kita magkakuha sa Cellphone, cellphone. sa Dungdon, Oo. sa sining mga biktima, at sa mga suspect, no? Hindi. Ang Ang aton. itong dito na to sa kay Ma'am Police Major Sanjines da. Oo. No? Hindi ang aton Ang nga. plastic na to. Hindi ang aton niya, hindi kita ya siling ma-interview sa suspect sa mga suspect da kag sa biktima hindi kita ya pwede ka interview da no kay Manti. Oo. Pag Rape wala na kita kaso sa pangalan, ni. Pero ang aton sinidire, ang interview bra sa Kayla Dublan, may video ka sa iyang interview? Why? kay sino? Kay sino? Kayla Dublan. Oo, may interview kita. Ang Ako kwan naging video, subong. ang video na. Kita may video kita sa Sabado, kay sa Sabado kita sang Ogto na Okay. nag-follow up sa iya, no? Kay Okay. video ko sa Bon? mo to time. Bon? Yes, sa kadong John. Oo. So kay may video ka man dira, i-post mo na lang sa Facebook ang video no kay subong ko ni kabati naton diri sa aton, di masyado bation. So i-post na lang sa Facebook para nga makita kag ma-intindihan sa aton nga mga viewers ang iya sini nga pagpanaysayon. Sa i-post na lang sa aton sini nga Facebook da ang iyang ang interview ta sa iya kabistadong Boni kay kon isulod mong audio ya do medyo hindi mahina ang iyang kwan nga sulod. Sige lang, wala problema, pero una kita na live interview sa kay Possible Ladubla sa kabisadong John, no? Okay. Nakuha na ito na, sa Sabado, na-posting na nato na damo nag-react, no? Kag nag-komentar, no? Sa sining kaso, sa sining 20 anyos na dalaga, para tapos hindi siya ang ginihimuslan, no? Sang Bilog suspect, lalakinan. Pilak bilog suspect gani? Dua. Duwak bilog. Oh. Oo. So ang natabo nga ginpulihan siya nga muning kabangdanan nga nagreklamo sa pagbugtaw ya nga para nakit na lawas niya pagkatapos wala pa sa bayo. Why na panapton? Why na sa panapton. So Oo. ang duwa nag-ako why no? Sunod sa kay Sir kay Police Major Nadobla. Nadakpan ning duwa why? Why sila madakpan ni Atlas ni, Kapitong John? lagyo ni. Natapos ang pitsa 1, 4 na siya nagreklamo. So do nalang-alangan ang kapulisan naton nga magdakop. So amo ni ginimo na lang sa naton nga pulis. Pailan lang kaso. Pamedical siya. Pamedical siya anay. Kay kung mag-positive ang pasang sino mga suspect. So dito ging file ang kaso sa November 9 kabisadong John. So sa subong ulat-ulat na lang sang warrant of arrest ang ini mga suspitsado kabisadong John ini mga estudyante no ang ini mga suspect. So amo ning pamangkot naton kay Sir Ladubla kung ano ilang status nagatrabaho ni sila o kung estudyante ti ambalya estudyante ni sila kag ini sila ang naga-ireskila sa sinipang Chimpo kabisadong John. So kanang kaso aran ang kaso no sa abogado sa piskal na kung sabihin na kabisadong John nga nagalat-ulat nang sila sa warrant of arrest kung sabihin parang i-arrestohon
ang inyong mga suspect nga himulos no sa Isaya ka 20 anyos nga dalaga no to so ang iyan nga Iloy ni nagalalain man gani Kapitadong John no kay isa ini sa ka OFW no nagahimakas ni siya agod nga mapatapos niya ang iyang anak no sa pag-eskwela o galing ini siya ang ging himuslan sang wala huya nga mga suspetsado na kaupod niya lang niya no sa Isaya ka boarding house diri sa may siyudad sa Iloilo Kapitadong John. Okay. So amo na mong kinabati naton nga mga balita. So amo ni nga damo ang aksidente sa mga motorsiklo kag tricycle kagabi Kapitadong John no halin sang Sabado. Kanina nag-responde kita dito sa may hindi sa Nuba no Isaya ka motorsiklo na disgrasya. Naglingin ang ulo sa sining nga biktima no disgrasya nga natumba kad nakuha niya siya na balian sang yakamot pero ging dala sang aton katapos ang ICER no sa malapit nga hospital agod nga mabulong ining biktima kabisnong. So para mo na madulong naton nga balita dag impormasyon diri sa siyudad sang Iloilo. Ako naman inyong kabistadong Boni Sumlingo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Pero salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Boni Sumlingo direkta sa siyudad sang Iloilo no sa mga balita sa La Paz Police Station may kang tanan sining isa ka kaso sang himulos naman no. Bistado! Sa una mga kabyanan daw gid mga kaso-kaso nga mga amo niya hindi bla. Bistado! Sang time ni Tatay Digong sa una hadlok mga tao maghimo sang katuntuhan nga kasubong sini. Bistado! Chilingon sa prangkang sugilanon may kabaran daw na miss ko ya si Tatay Digong subungaw. Bistado! Do na miss ko ya si President Rodrigo Duterte do na miss ko si President Rodrigo Duterte. Bistado! Do Bistado! daw lain gijabla daw siyang pinasahi nga presidente kon ato sining ilang taon diri sa Pilipinas. So Bistado! subong no? Mga kabyanan ti si Bongbong Marcos ti daw okay man siya nga presidente pero hindi malapawan mga kabyanan si President inang Rodrigo Duterte mga kabyanan. Bistado! Cowboy ti si President Duterte mga kabyanan. Okay? So sa ato sini nga panglagad mga kabyanan this time basa tanan sa mga mensahe nagikan sa aton nga mga viewers sa kay Christopher Yangwas shout out kay Jamie Canido kay MJ Tiloy Galarpe Calombro. Idol iyog lang ko tamyaw sa mga upod ko nga si Meryl James kag si Pearly Pearly Tahom Nonoy Raydan salamat kid idol. Okay kay F Cormida kay Ami Daruka sa kay Cherry Bami Finds shout out kay Peter Istandarte kay Noni Palma Puniel may hapon man. Okay? Kag sa ato man nga mga viewers diri sa GCNL no sa June Kapulot News Live kay Verna Salvilla kay Arnie Herada shot lang SB Cup Paloy shout out guro no shout out lang kay SB Cup Paloy Hirada from Pavia TY kay Berna Salvilla kay Jojo Sidano kay Alba Rafael Jr. kay Laila Altilio Hiroche no thank you sa kay Laila Altilio Hiroche salamat gid sa imong mga no sa imong ano gani niyo nga pasalubong halin sa abroad. Thank you so much. Enjoy ang imo sila nga bakasyon diri subong sa may sa may siyudad sang Iloilo sa probinsya sang sa may Pilipinas. Bistado! Nakadala sa aton oras mga kabyanan kalabot kita sa 12 minutos na nakaligat sa alauna. Budang alam na tiyempo ta si kabistadong
Joel, siguro sa buwastan lang sa pariporto na lang, ano? Bistado! Alam na chimpo taho. Mga kabyanan, no? May mga balita pagkita kuntani. Balita ta internasyonal, may kabaran kabati kamo sang latest subong sa kay idol nga daan niya sang akon kilala ya si Kim Jong-un mong. Bistado! Kilala niyo si Kim Jong-un? Si Kim Jong-un, mga kabyanan, no? Siya ang presidente sang North Korea. Bistado! Hindi bla? Siya North Korea bla, si Kim Jong-un bla. Bistado! Mga kabyanan, sang nagligad nga adlaw. Bistado! Nagligad nga semana, mga kabyanan, nagpakita si Kim Jong-un. Bistado! Tapos pagpakita ya, upod ya, first time na niya nga ginpakita sa publiko, mga kabyanan, ang iya bata nga babae. Bistado! No? May bata sa nga babae, upod ya ipakita sa publiko. Bistado! Ang iya sini nga bata nga babae, kag ang iya nga bata nga babae, upod ya Bistado! nga nagtesting, mga kabyanan, sang ila naman liwat nga bagong nuclear weapon nila blang. Bistado! Ng rocket bla, no? Palupad sila rocket matay. Bistado! Upod ang iya mga kabyanan nga bata nga babae. Bistado! Ti subong ginaulo istoryahan sa bilog nga kalibutan. Bistado! No? Nga may posibilidad nga sa pagpakita ni President Kim Jong-un, no? Sang North Korea Bistado! nga ginpakita yan na sa publiko iya bata nga babae. Bistado! Ini ang dihon-dihon subong kag ginahuding-huding kag ginaistoryahan labi na sa Amerika, no? Nga may posibilidad Bistado! ang pagpakita for the first time ni President Kim Jong-un sang North Korea, no? Sang iya nga bata nga babae, mga kabyanan, pero hindi pa man gulang pa nun bata ang kuando mga minor paganiguro ng bata yan eh. Bistado! Siguro ng mga arap parang siguro sa mga 15 to 16 years old, way paganiguro kaabot. Bistado! Mga kabyanan, no? Ginadihong-dihon, subong kag daw ginahuding-huding, nga ginpakita inihungod ni Kim Jong-un sang North Korea, ang iya bata nga babae, kay ginaamat-amat na niya, mga kabyanan, no? Pakilala sa publiko, sa bilog na kalibutan, nga may posibilidad ginadihon nila nga ining bata ni Kim Jong-un nga babae, amo ini ang magabulos sa iya nga mangin leader sang North Korea. Bistado! Pertene, no? Ti babae naman, babae naman ila leader eh. Bistado! Kon pananglitan sa ulihi. Kaya mo na digid amat-amat na subong training ni Kim Jong-un, no? Ang iyang bata nga babae. Bistado! Waya gid niya ginapabalo sa publiko, kag waya gid ginapapubliko ang iya sini nga pangabuhi, ang private life niya bla. Bistado! Kabuhi kag ang family, no? Pamilya yang kabuhi may kabana sa pinamilya niya. Bistado! Why niya Kim Jong-un ginapakita, hindi bla? Why niya pabalo, why niya gaway sikrito niya katama, hindi bla? Pero for the first time panakita yang bata, yang babae, mga kabyanan. Bistado! No? Upod sila nga naga-testing, mga kabyanan, sang sang isa ka ginapalupad itong rocket. Bistado! Ngaki gani Amerikas to, no? Ngaki to Amerika pag kabalo nila nga naman nagtesting naman si Kim Jong-un sang iya nga nga ginahimo-himo naman nga missile to. Bistado! Rocket, mga kabyanan. Bistado! Ang ako niya pag-itsindi nga rocket, yung mga basta rocket ng pagabalandri sa aton niya sa City Hall, pertik tamo rakiter. Bistado! Mga kaberala, chimpota diri sa ato sining nga pangalagad. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Bonnie Somblingo, upod man sa kay kabistadong Joel Abilay. Bistado! Upod man sa iban pa naton nga mga reporters, no? Kay Karisma Lagaw, do na dula si kabistadong Karisma. Bistado! Kag lakip na may kabara mga balita kay informasyon, kag upod man sa ato sining nga inang digital platform architect. Bistado! Upod sa kay kabistadong Richard Meribeles. Bistado! With kabistadong Bonnie Hatiko. Bistado! Mga kabe sa kinanda, ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Aluhado Kapulot. Salamat sa pagpamati.
mayong hapon Iloilo, mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Philippines, mayong hapon kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Hindi gali anay magkalipat sa aton sini nga mga tagparamati sa aton makauturan na sigong kapangita kamo sang lugar nga pwede kamo makapakayo sa inyo nga mga gadget, mga kabyanan. Mga gadget plan ninyo nga may mga problema kamo sa mga cellphone nyo, mga gadget nyo, mga laptop, mga digital camera, ma-share kamo dito sa may GNG Gadget Repair Shop. Ara napahamtang mga kabyanan sa may Cyber Zone area, 3rd floor sang North Wing sa SM City, Iloilo. Tanan nga mga problema sa inyo sini nga mga tanan nga mga problema sa inyo mga cellphone, tanan nga mga problema sa inyo mga gadget, ay dalaan ninyo dito sa may GNG Gadget Repair ara sa may SM City, Iloilo. Ma-share ka mo to sa babaw, 3rd floor, no, sa may Cyber Zone area, blada. Ara da sa mga baligyaan sa mga cellphone, bla. Nan may ara dira, no. Tanan-tanan nga mga problema sa inyo sini nga mga cellphone, pati ang cellphone nga naglutaw sa tubig, nga naglangoy sa tubig, nag-swimming sa tubig, nga mga cellphone o kung ano man nga klase sang mga kwanda nga mga gadget, mga digital camera, dito ninyo dala mga kabyanan sa may GNG Gadget Repair ara sa may 3rd floor sang SM City, Iloilo. Kaginiman pagkalipati mga kabyanan ang paggamit sang Vitalangs Capsule. Ang Vitalangs Capsule mga kabyanan ang makabulig para sa pagpaayos ang aton nga mga baga. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men kagang Vitalangs Capsule mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw
Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa